Ihibaloon ang bagong teknolohiya sa pagpatubas ng palay. Ano ba lang mga pamaagi agud malabot ang masaganang ani at mataas na kita? Mga mangunguma, pasanyugon ang kaalam sa Palay Eskwelahan sa Radyo. Smart Rice Agriculture. Ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod ang Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kagsang Office of the Provincial Agriculturist. Maayad-ayad nga adlaw, good day, no? Magandang araw, no, sa tanan nga nagasubaybay sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture. No, ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, no, kaupod ang Agricultural Training Institute, no, Regional Training Center 6, no. Ginapangunahan sang aton duha ka directors, to Director Remelin Ricoter, no, kag Center Director Dr. Eden De Los Reyes Bautista, no. Gina-welcome gid naton ang aton mga farmer enrollees, no, sa episode 8 naton sang aton nga klase sa kahanginan, no. Kaupod naton siyempre aton nga co-host, no, na welcome naton subong nga adlaw Ma'am Nikki Gallego. Ma'am Nikki, mayad-ayad nga adlaw sa imo. Mayad-ayad man nga adlaw Sir James, mayad nga agahon sa Akyanon. Akyanon, oo. Kag mayad man nga adlawon sa mga kinarayan natin, Yes. speaking sa Antique. Of course, Mga some parts kababayan. of Iloilo are also kinaraya speaking, and parts of Negros Occidental, Sir James, there are municipalities nga kinarayaman sila, no? But then sa aton nga programa, syempre hiligay nun ang aton nga mode of language na to, no. Oo. Kay ang kalabanan, no, makaintindi man gid, no, sang hiligay nun. And so this today, ang aton nga ginaistoryahan, Sir James, palay check system, di ba? Yes. Sang nagligad nga episode, amo niya ang topiko nga aton nga gindala sa kahanginan, kag siguro na ano man na ano ni nagpabilin man gid sa aton nga mga mangunguma, sa aton nga mga listeners, ang parte sa amo ni nga sistema sang pagpanguma nga sa diin ginakabig naton nga isagit ka importante nga mga practices, management system nga dapat sundon sa aton nga mga mangunguma. Pero antes kita magpadayon sa aton nga ginaistoryahan, kag ang nabili naton nga mga topiko about palay check system, syempre ginatamyaw anay naton ang aton nga mga big boss ang atong nga director. Yes, of course, ATI director, Dr. Eden De Alar Bautista, and of course, Ma'am Remy, Remelin Ricoter, ang aton nga regional executive director, sila nga duha very supportive sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture. Season 2 kita, Sir James, Yes, diba? Kag ang ini nga programa bali pagpadayon lang ini, no, sang mga programa naton sang nagligad nga tuig, although may pandemic, no, but still padayon ang aton nga pagserbisyo sa aton nga mga mangunguma. Kag amo na gani ang inyong nga tagline, ano gani? We serve what farmers deserve, Ma'am Nikki. Kag sa bahin sa Agricultural Training Institute, syempre extension beyond boundaries, no? Yes, So magambal kita nga beyond boundaries, may pandemic man, kag sa wala, no, padayon sa gyapon ang aton nga pagserbisyo sa aton nga mga mangunguma. Ginatamyaw naton, Ma'am Nikki, no, aton nga mga farmer leaders, no, nga nagaupod sa aton nga School on the Air, no, mga provincial agriculturist naton, kay Sir Nick Calawag, no, sang Antique, Ma'am Selvia de la Cruz, no, sang Capiz, Ma'am Salome David, no, sang Aklan, no, kay Sir Alvin Nava sang Guimaras, no, kay Dr. Eldefonso Toledo sang Iloilo, no, kag Dr. Kausing sang probinsya sang Negros Occidental, no, mayad-ayad gid nga adlaw sa inyo. At the same time, no, kay Rona Colliantes, no, sang Kabatuan, kay Sir Boy, no, Henry Boy Doligues, no, sang Patnongon Antique, kay Samuel Cordero, no, sang Sibalong,
kay Ma'am Laila Rospiro no sang Pasig City, Ma'am Nikki no. At the same time no kay Sir Richard Tumambo no sang Kabanbanan Oton, kay Paeng no Amalante no kag June Amalante no sang Kalumpang, good day no. May dayad gid nga aga sa inyo. Kay Ma'am Helen Bolivar, Ninita Defensor, Elizabeth Sol no, Sir Carlet Clavel no kag sa Tres Solteros Farm no kay Sir Noel no kag Ma'am Roselyn Sotomel no sang Oton, good day gid sa inyo. Maniki. So amo ni ang aton nga mga agricultural extension workers kag aton nga mga farmers nga masamigid no nga nagapakig-angot sa aton nga programa through our social media accounts no sa aton nga FB page no, and we encourage also ang aton iban pagid nga mga mangunguma nga kung may ara sila Sir James nga mga pamangkot o kung may mga issues to raise nga concerns no, pwede ka mo nga maka-type sa aton nga chat box no, box na to no. kag sa maka-message no sa aton sa group FB chat na to page. Ma'am Nikki. Para nga at least no ma-address naton kung ano man na nga mga pamangkot ang ilang igapadangat sa aton Sir James no. Kag kung hindi man naton siya ma-address immediately, may mga experts kita that later on amo ang aton nga mga speaker no diri sa aton nga programa. Okay? Yes no kag I hope no nga aton nga more than no 5,500 nga mga farmer enrollees naton no, may iban pagid Ma'am Nikki ng mga farmers nga nagapamati nga wala nakapa-enroll o kung naka-graduate na sa season 1 naton Ma'am Nikki no, may dayad gid nga adlaw sa inyo no. I hope no nga naka-take note kamo sang amon nga gindiscuss ni Ma'am Nikki no, nagligad nga adlaw kag this time no padayon na nato Ma'am Nikki ang atong discussions no all about palay check system. Yes no. Kag sa aton gali nga mga school on the air coordinator Sir James sa probinsya sang Antique, probinsya sang Capiz, Aklan and Negros Occidental, bali sila nag-start sang ilang SOA SRA first week of June no. Yes, So butang balon nga ang probinsya sang Iloilo medyo nauna sila no. Kag ang ini nga mga provinces nga gin mention naton, nag-start sila starting first week of June kag dire-diretso na no until August no and September sa aton nga graduation. So dulungan Ma'am Nikki, Antique, Negros Occidental, ang Aklan no. Aklan. Kag I hope ang Capiz makahabol sa second week o third week of June Ma'am Nikki. Yes. I hope no. I hope no. And speaking of Capiz gali, Sir James no, mayong adlaw dira kay Ma'am Ami. Yes, Sagi. Because I understand that she is retiring. That she is retiring pero balaan ko nga ang mga nabilin niya nga mga legacy no kag ang syempre no ang mga upod niya dira no, we will really appreciate gid kami no sang imo nga bulig sa amon until the last day of your retirement no. Nagabulig sa gihapon. Sa iya nga serbisyo Ma'am Nikki no. Ang heart ni Ma'am Ami Phil Sagi no. Thank you very much Ma'am Ami. Nalagid sa mga rice farmers Ma'am Nikki no. So Ma'am Nikki maka proceed kita no sa atong tubig ko subong adlaw no. What is palay check no? So ginistoryahan naton sang nagligad Sir James no nga ang palay check system as an integrated crop management or ICM, may mga sari-sari ng mga factors no nga nag-contribute in order for us no our farmers to achieve the necessary yield no, ang increase in yield and reduce cost nga mo ginapermi ang iniliwan-diwan naton using the different practices no following the palay check system of management in rice production. So gusto naton nga ipamaan sa aton nga mga mangunguma that palay check system is not a technology no, it's not a technology hindi but teknolohiya, system no, practice siya sistema no? Ma'am Nikki. Sistema sang pagpanguma nga sa diin ini nga sistema may siyam ka mga key checks to Sir James nga gin-mention naton sang nagligad kag ang ini nga siyam sa mga sistema mga practices no amo ang magabulig sa aton nga ma-attain naton ang aton nga target yield which is based on history no sang palay check system nga dito sa Australia 6 metric tons
per hectare ang ilang Patubas Ma'am Nikki. patubas ang Oh. una, but following the palay check system, nag-increase siya to 10 metric tons per hectare. So that's a very good a very good sign. Ang ini nga kasi sang sistema is makabulig gid siyang dako if i-follow naton gid sang maayo ang Tudlo. panugyan sang aton nga mga eksperto, Sir Yes. James. Kag at the same time siguro Ma'am Nikki ang diyan nga sistema maka-encourage man hindi lang sang nagapa-enroll sa aton nga School on the Air Ma'am Nikki kundi sa iban pagid nga mga munguma nga naga-observe, nagapanilag, nagamarites sa mga sistema nga ginagamit man sang ilang kasubong nga mga munguma Ma'am Nikki. Yeah, oo. So, ipadayon naton sa subong adlaw ang aton nga ginistoryahan ni bayaan nga istorya sang nagligad nga episode naton, ang episode 7 nga ang palay check system naga-encourage gid sa aton nga mga farmers to manage crops based on target and provides recommendations on how to attain the targets based on best management practices. So you see best management practices, Sir James, for a particular agroecological condition. So maghambal kita nga based on a particular agroecological condition, hindi lang sige lang kita sunod kung ano ang may ara dira nga ginahatag sa aton nga mga pagtulunan kundi nga kita mismo nga mga mangunguma maghatag man kita sang factor ang ano ganini nga dapat gina-consider man naton ang environment naton, ang ecological condition dira sa aton nga farm kay may ara kita, Sir James, wala nga mga farms or may mga location kita nga mga farms nga lain man dito sa isa ka farmer, lain man dito sa isa ka probinsya, lain man ang mga practices dito kag lain man ang ang ecology naton lain man just like in Aklan. Ang first cropping period nila is sa amo ni nga month start while sa southern part of Antique lain pagidya sa central part of Antique lain pagid same with other provinces nga lain ang aton nga mga location kag kinahanglan ini sang lain-lain man nga mga practices. So ikaw mismo nga mangunguma ang magdetermine kung ano gid bala ang mga nagakaigo nga mga desisyon sa imo nga farm based on the ecological situation bali ang aton nga mga mangunguma, Sir James, mga sila very observant sang mga dalagan sang panahon sa ilang nga mga farms Yes, kay kun aton gani hambalon Ma'am Nikki ma-consider naton nga ang aton nga mga mangunguma amo gid ang pinakauna nga mga researchers Ma'am Nikki Correct. Mga researchers wala Pero na galing wala ma-record wala lang masulat sa libro. wala masulat wala lang ma-record wala kita sing basihan po kun pamatian naton ang evolution sa agriculture farmers are the first nga mga researchers diri sa kalibutan Ma'am Nikki. That's correct So based on the observations sa aton nga mga farmers dapat nga i-adapt nila ini, Sir James kay wala man si palay check system paghambal nga kung amo ni ang sitwasyon sa imo nga farm kag amo ni ang amon nga mga recommendation dapat sundon mo gid so dapat ikaw nga farmer kabalo ka mag-observe kag kung ano ang imo nga mga observations which you feel effective sa imo nga farm sundon mo sundon mo ina siya bali nag-guide lang si palay check system pwede niya gid ma-modify Ma'am Nikki ang aton nga recommendation nga ginatudlo sang palay check nga sistema pwede niya gid ma-modify according sa sitwasyon Ma'am Nikki sang iya nga farm sa lokasyon sang iya nga farm o kon climatic characteristics sang iya namtangan Ma'am Nikki. So bali ma-integrate man, Sir James kag hindi man kita gusto nga kung ano ang mga
ano pagtawagan ni mga practices bala sang una, Sir James, mga conventional nga mga practices ang aton nga mga mangunguma. Si palay check system wala man siya nagahambal nga kinahanglan Hindi na lipatan pwede. mo. Oh, yes, Oo, bayaan mo na Bayaan kay mo. mag-o na aton sundon, no. Gina-integrate ini siya, no. Baton sa gihapon, no. Kay nakit-an ini sa aton nga mga mangunguma, epektibo ini siya, no. Dapat padayonon naton. Kung nabalaan sa aton nga mga farmers nga epektibo kag ang ini nga mga sistema amo ang mas Nagakadapat, bagay oh. nagakadapat sa iyang farm sundon naton, no. Hindi naton pag ilipatan itsapuera naton, no, but follow, no, kung ano ang ara sa aton nga mga mangunguma from available technologies, from practical experiences, Yes, no, oh. sang aton nga mga mangunguma. Maybe hindi siya produkto sang research pero produkto sang obserbasyon sang aton nga mga mangunguma, and of course appropriate to farmers' resources, understanding, and capabilities nga Ginahimo ni mangunguma. ginahimo gid sa aton nga mga farmers, no. So manami ini siya, Sir James, no, nga pareho bala, Sir James, kung nagakaon ka sang adobo, no, nang Yes, abi ang adobo sang una, No, ginagutom na ko, Ma'am Nikki. nangin trending abi ang adobo sang una nga kinahanglan magluto ka sang adobo amo gid ni siya, di ba? Yes. Oo, pero ang pagluto, Sir James, sang adobo lain-lain ni siya. May iban nga ginabutangan sang pineapple, Yes, may iban nga ginabutangan sang soy sauce, may iban nga hindi man sang soy sauce kinahanglan at suwete lang, Yes, no? May iban sari-sari, May no? patatas nga May ginabutang. patatas nga ginabutang, no. Oo. Lain-lain nga mga ano pagtawag sa sina gani, no? Botchilingon, ang Variant, pagluto, no? ang pagluto sa adobo, naka-evolve man naman. Naka-evolve man, The same no? man sa farming. Correct, no? The same sa farming. So, kung ang na ano naton ang na bugtawan naton nga pagluto sa adobo amo na siya, no. This time pwede na naton siya pwede na Ma-upgrade. naton ma-upgrade, no. Kung ma-modify, ma-upscale, Yes, o kung no. mapanamit, pagid ba, Nikki? That's right, no. So, amo man na ang pagpanguma naton, Sir James, di ba? So that's it, no. Nga kung tanaw naton ang palay check system, no. Isa gali siya ka sistema that provides our farmers a collaborative learning framework, no, for farmers to improve on their understanding of production, and of course, no, principles and their management skills to enable technology, localization with facilitation from technically competent resource persons. So diri, Sir James, sa palay check system balaan mo ang aton nga mga resource person diri, hindi siya resource person nga speaker lang gid siya, Yes, kundi nga facilitator lang sang learning. Facilitator lang siya sang learning para nga ang aton nga mga mangunguma kung anong ilang nga mga practices ang una, dugang-dugangan lang na sang resource person natin based sa mga products ang research nila, no. So magsiling kita, Ma'am Nikki, no, nga facilitator lang, no, aton nga mga resource person. Magsilingon may collaborative learnings, no, nga Yes. nakatabo between sa facilitator sa farmers naton at the same time, no, sa iban pagid, no, nga mga AWs naton nga nagatambong man, no, pwede Yes. makaatag inputs para nga mapanami pagid naton ang sistema, Ma'am Nikki. So amo ni ang manami sa palay check system, Sir James, no, nga wala naton gina spoon feed ang aton Yes, nga mangunguma, no, Nga dapat amo gid ni. tun-anin nyo kay amo ni ang epektibo, no. Hindi amo na. Hindi, hindi amo na, no. So, sa aton nga mga farmers dira, no, padayunan lang ninyo ang pagmamati, pagtuon, no, para nga makaano ka mo, no, ang sa aton bala, Sir James, nga please open your mind. Yes, no? Hindi kita dapat mangin close-minded nga nagatudlo kamo sa amon, mas nauna pa kami sa inyo, Yes, sa duyan, no. Amo na masami. Wala nga tudloan mo pa kami. Nga tudloan mo pa kami, no. So dapat sa aton nga mga farmers, Sir James, magbukas man sang ilang nga mga pensar kay sa subong bala, Sir James, no, digital age na kita, di ba? Naga-moderno ang panahon, nagalakat ang panahon, kag nagalain-lain man ang
dalagan sang panahon nga sa diin dapat ang aton nga farmers mag-adapt, no? In previous episodes, di ba, gin-discuss nato ng climate change? Yes, kay Sir Biani, good day, no? Good Sir Biani. day, kay Sir Bian. So, dapat nag-a-adapt man ang aton nga mga mangunguma sa dalagan sang panahon nga sa diin sa subong is daw mahambal siguro naton nga ang climate change ara na nadira, no? We have to embrace it, no? We have to adapt it, no, sa aton nga mga mangunguma kay wala gid kita mahimo sina. It's already there, no, ang climate change. Okay? So may apat kita ka palay check principle, Sir James, no? Ano ni siya? Nga prinsipyo sang palay check, no? Number 1 siguro Ma'am Nikki, mo ni ang holistic, no? Holistic integrated crop management, Ma'am Nikki, no? Yes, no? Kung magambal kita nga holistic, bali hindi lang isa, duha, tatlo, apat, kundi nga ang kabilugan, pangkabilugan nga approach nga i-consider naton sa palay check system sa aton nga pagpanguma. Number 2 is yes, ang number 2 ara ang input, output, kag outcome, Ma'am Nikki, no? Siguro sa aton nga mga EAWs, no? Kung ginapasyo man ninyo sa mga farmers meeting, no? Ang ining episode naton, episode 8 naton, no? Pwede sila, Ma'am Nikki, maka-input kag maka-explain, no? Ano ang input, ano ang output, ano ang outcome, no? Sang aton nga mga activities nga ginahimo sa pagpatubas sang palay, Ma'am Nikki. yes, no? Kag amo niyang nanamian ko, Sir James, no? Magambal kita nga input, bali ang kung ano ang aton nga ginatudlo sa aton nga mga mangunguma, Yes, nga halimbawa use of Quality seeds. no? Oo. Amo na ang input naton, di ba? Ang output sina, ano ang output kung maghambal kita nga quality seeds, no? Ang output naton is of course increase in yield, no? Yes, Quality High, grains, yes, no? Ang output sina, kag ano ang outcome, no? So bali amo na ang ginaanuhan sang ginatatagaan sang emphasis sang palay check system. Kung ano ang aton nga input, dapat ang output naton is nagasunod, no, sa kung Nasunod, ano ang input naton. O halimbawa, Sir James, no, sa land preparation, anong input naton sa land preparation? Di ba? Ang pagtawag sina, ang pagtapan, pag-level off naton. pag-level Sa aton nga talamnan, no? Nga dapat pantay-pantay kid, no? Wala si may mataas, Yes. wala si may madubo nga portion, no, sa aton talamnan, Ma'am Nikki. Yes. No? So ano ang output sina kung sundo naton? Yes, Di ba? Ma-manage naton sang insakto ang Tubig. di ba? And other factors, no? Mamanage nato ng hilamon. Ma-manage naton ang hilamon, Oo. correct? Oo. Kag anong outcome sina? So ang outcome sina is manami ang aton nga Tubo sang palay. tubo sang palay, no? Oo, Kag oo. mangin manami ang aton nga produkto, Yes, di ba? Ma'am Nikki. Oo. So muna ang ginatawag naton nga input, output, outcome, no? Yes, Wala kita naga-input kung wala outcome nga matabo nga makahatag sang positibo nga resulta, no, sa aton nga pagpanguma. Simple, Ma'am Nikki, ang aton nga outcome, no, is maangot mangyapon nato, no, sa end goal nato, no, sa Department of Agriculture nga food security mangyapon, Ma'am Nikki. Yes. Dira gid permi ang aton nga ang aton nga end goal, no, nga tan-awon naton, which is rice sufficiency. Okay? Kag ang ikatlo nga principle, Sir James, is the key checks, no? Yes, So sang nagligad, no, previous years may 8 lang kita ka key checks, Sir James, no? Kag ginadugang-dugang gani namon na nga ang siyam ka key check. Ano ang ikasyam nga key check? Di ang mga mangunguma naton di makapakot kung anong key check kay 9 key checks kay actually 8 lang. tudlo sa ila 8 lang, no? Sisiling namon ang ika-9 nga key check is pagpangamuyo, no? Sanguna na, no? Sanguna. No? Sanguna. Pagpangamuyo nga kinahanglan kung farmer ka, pero may kagid nagapangamuyo, di ba? Ikampo mo gid. No, ang imo nga ang sa pagpanguma. kahitasan, no? Oo. Pero subong may key check na gid, no? Hindi na mahimo na siya nga 10 nga key checks, no? Abay ang pagpangamuyo. Pero ang ika-9, Sir James, Meron pa, is may gidugang kita.
Yes, amo na ang harvest management. Yes, no? Ang oh. ika-9 nga key checks. So sundo nato na ang siyam ka mga key checks kag idugang nato ang ikanapulo nga key check, which is ang pagpangamuyo gid sa aton nga mga mangunguma, no. Kay wala gid kita, Sir James, bala mahimo, no, kung ang nature magdikta nga Yes, may oh. bagyo o kung may drought or whatever, no, wala gid kita't mahimo. So kinanglan dugangan gid nato Hopdan gid naton sa pagpangamuyo, Ma'am Yes, Nikki. yes, oo. And of course, experiential group learning. Amo niyang nanamian ko gid, Sir James, no? Nga experiential group learning because dira sa palay check system, Sir James, no? Ang aton nga mga mangunguma is sila mismo naga-experience, no? Sa field, no? Kung ano bala observations naton, ano imuon naton, and they themselves decide, no? Based on their observation sa field, sila mismo ang mag-decide kung ano nga desisyon ang dapat para sa ilang farm. Yes, Ma'am Nikki, no? So ang apat ini ka mga principles, no, sang palay check, Ma'am Nikki, no? Pwede na to, no, matandaan, no, pinaagi sa isa lang ka word, Ma'am Nikki. Yeah, oo. Kag ini siya ang ginatawag naton nga Hike, Ma'am Nikki, no? Hike, no? Magkambal siya, pamatanon subong, Ma'am Nikki, mahilig magsaka sa bukid, Mag-hike. mag-hike, no? It's I-K-E, no? Mochilingon, holistic, input, output, outcome, no? K-check, kag experiential group learning, Ma'am Nikki. Okay. No? So tandaan nato, no, basi magwa sa exam naton sa susunod, Ma'am Nikki, sa quarterly nga test naton, no? Ano ang meaning sang hike, no? Holistic, input, K-check, Oo. kag ang experiential learning. learnings. Oo. So amo na, no, ang aton nga take away for this day, Sir James, no, ang hike nga sa din amo ni ang mga 4 principles, no, sa ang palay check system. Hindi gid naton paglipatan kay kun aton nga sundon ang amo ni nga mga principles, no, we will be guided by our decisions, no. We will be guided by the outcome, no, kag sang aton nga mangin desisyon sa aton nga pagpanguma. And syempre, no, hindi gid naton paglipatan, Sir James, nga sa aton nga palay check system, no, ang aton nga gobyerno, no, maghatagid sa aton sang suporta, no, pamaagi sa mga extension services, no, in terms of training, in terms of ano pa ang trainings, of course, ang school on the air naton, Yes, no? Isa ni ka mga modality nga makabulig sa aton nga mga mangunguma para nga at least mag-guide gid kita sa aton nga mga activities dira sa aton nga farm, no? Yes, kag ang ining hike naton, Ma'am Nikki, no, kaupod na dira ang mga field days naton, ang mga meetings naton, no, at the same time, no, ang sharing of experiences and ideas, no, sang aton nga mga farmer leaders, Ma'am Nikki, no. More on these specific topics, no, i-discuss sang aton nga mga resource persons, Ma'am Nikki, no, sa masunod naton nga mga episode, no. Rest assured, no, nga kami duha ni Ma'am Nikki sa succeeding nga mga episodes, no, mag-ulpot-ulpot lang ang tandem namon duha ni Ma'am Nikki, no, sa aton nga School on the Air, no, kay will also give, no, sang Jimpo, no, sa mga specific topics, no, sa aton nga mga resource persons, Ma'am Nikki. Kay Sir Jess, no, si Puso sa Limere, no, may dayad gid nga adlaw, no, subong man, no, kay Sir Tito Kagape, no, kay Sir Carlet Clavel, no, kag Ma'am Rosie Clavel, no, kay Erning Piñas, at the same time, no, kay Ernie Rosindo Villanueva, no, kay Ma'am Malating Alabarta, no, Untal, no. Sa Barbasa. Untal, no, sa Barbasa, no, may dayad gid nga adlaw, no, sa inyo, no, kag sa mga municipal agriculturist nato, no, sa probinsya sa Negros Occidental na may dayad nga. Ma'am Nikki, Yes, kasi may oo. nalipatan ka pa nga ipahanumdum sa aton nga mga coordinators. Sir James, no, wrap up lang naton, no, Yeah. ang aton nga topiko sa today, no. Nag-discuss kita about key checks, no, kag ipahanumdum gid naton sa aton nga mga mangunguma kay ang mga succeeding topics naton, Sir James, will be focused on the 9 key checks
checks, no? Yes, Nga i-discuss naton because we are using palay key check or the key checks, no? The 9 key checks ang palay check system as our platform, no? Sa aton nga mga discussions. So number 1 is Use of high quality seeds, no, of recommended variety, Ma'am Niki. so hindi gid ni paglipatan sa aton Yes. nga mga mangunguma, liwat-liwaton gid ni naton, no? Kag ang PhilRice sa subong panghatag sila sa mga libre nga mga binhi, Yes, no? Mga certified seeds. Sundon gid naton ini, no, ang mga rekomendasyon sang PhilRice. Number 2, Mo di ang well-leveled nga field, no, but sikon tapan, wala si may manubo, wala si may mataas nga duta, no, sa aton talamnan, Ma'am Niki, no. oo, well prepared ang aton nga mga talamnan. Yes, number 3 naton. Sa synchronous planting, Ma'am Niki, no, pwede siguro nga magdululungan tano mga aton nga mga farmers sa sulod, no, sang 3 ka semana tubtob sa isa ka bulan nga makatanom sila, Ma'am Niki, sa cluster area nila, no, ma-consider pa naton nga synchronous planting, Ma'am Niki, no. Kag ang ikaapat, Ma'am Niki, amo ni ang sufficient number, no, of healthy seedlings, no, nga pagagamiton naton sa aton nga pagtanom. Ma'am Niki, ang ikalima. Ang syempre, no, ang ikalima naton, Sir James, is ang ginatawag naton nga sufficient nutrients, no, from tillering to early panicle initiation and flowering, no. Sa kinahambal naton, ang pag-abono is dapat nagakasanto nga pag-abono sa kinahanglanon sa aton nga palay. Hindi nga abono lang kita nga abono, kapin pagid sa subong mahal ang abono. So kinahanglan ang nagakaigo nga pag-abono para sa aton nga mga palay. And of course, ang number 6 naton is Number 6, Ma'am Niki, no, likawan nato, no, ang excessive, no, nga tubig, no, o kon drought stress, no, nga sitwasyon, no, sa aton nga palayan, Ma'am Niki, nga mahimo makaapekto sa pagdako, no, o kon pag tubo, no, sa atong tanom nga palay. yes. Number 7, ang ginatawag naton nga pest management nga kinahanglan no significant yield loss that or due to pests, no, wala sang significant nga loss, no, o kung pagkapierde halit, no, ang nga may ara ang mga peste sa aton nga mga humayan, no? Yes, Ma'am Niki, no. Okay. Kag number 8, no, harvested, no, kinahanglan anihon naton ang aton nga palay sa eksakto nga tinion, Ma'am Niki, no. Hindi nga kulang sa edad, hindi mga sobra sa edad, Ma'am Niki, no, kundi eksakto nga tinion, no. May mga harvesters na kita nga pwede naton magamit, no. May mga reapers na kita, Ma'am Yes. Niki, nga pwede magamit sa aton nga mangunguma. And of course, ang 9, Sir James, no, dried and cleaned and stored the grains properly. So, butambalon nga para malikawan ang losses nato, no, kay masami ang quality sang bugas nga ginapagwa naton is ano siya, no, hindi mayo bala daw, very poor ang quality sa mga grains nga ginapagwa naton. That is because nga ang storage naton is deficient man, no. So kinahanglan i-practice man naton ang key check number 9 nga dried, cleaned and stored the grains properly, no? Yes, no. Okay. Dili na ang core, no, ang aton nga discussion, Ma'am Niki, Yeah. sa sulod, no, sang aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture, no. Kag ang key check number 10, di ba? Hambal Yes, naton, key check idugang number gid 10. naton ang pagpangamuyo sa aton nga mga mangunguma. Okay. Yes. Kag sa sini nga mga higayon, Sir James, ginapasalamatan naton ang aton nga mga mangunguma nga pirmigid padayon na po pamati sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture because gusto naton nga mangin smart ang aton nga mga mangunguma. Yes, sa ngalan sang aton Regional Executive Director, Recruiter, no, kag ATI Center Director, no, Dr. Bautista. Kaupod aton nga co-host, no, Ma'am Niki Gallego, no, may dayon jud kadlaw, no, kay Sir Kiko Gallego. Ako ang inyo kasubong nga mangunguma, James Earl Logatis, no. Nagkapasalamat man kita kay Ma'am Sheila Mitorino. Nagkatamyaw sa inyo. Good day, maayad-ayad nga adlaw. Maayong adlaw sa inyo nga tanan.